Inyo News Team. Sa nagapanguna naton nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, amay preso matapos kinreklamo sa iya 15 anyos nga anak sa kaso nga pagpanghimulos. Siyam katuig nga bata patay matapos sa bungguan sang salakyan sa syudad sang Bago. Sa balita nasyonal, COMELEC preparado na sa liwat nga pagbalik sang voter registration na karon nga adlaw. Presidente Marcos ginmando nga usisao ng benepisyaryo sang 4Ps. Maayong aga Bacolod, mga agabilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hulyo 4, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. This news sponsorship is brought to you. Kaya na ano? Good morning mga ka-action and good morning Action Doors. Ano na gano'n ka da? Morning! Aga pa ka lunes nga itong naga-TikTok na. Maing aga sa ato di mga ka-action dira ang naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Good morning sa tanan nga mga sa mga kapihan dira bla sa nagapalangapi dira. Maing aga sa inyo dira man sa mga merkado sa nagapalindahan, mga vendors naton. Sa mga tricycle drivers naton, mga tricycle drivers, good morning gid sa inyo, no? Amo na ang kuana. Mga frontliners sa aton nga mga workers. Kay sila rin nasakyan mo, nila? Yes. Magkadto sa trabaho, mga aton nga mga workers, no? So, may aga, no? Sa mga naga-monitor dito sa Facebook, good morning man. Kag ari na si Michael June Season. Good morning sa imo, amigo. Maninoy ni Action Door. Sino maninoy yung una? Maninay isang tanan. Maninay isang tanan. Isa na lang. Ay, tanan? Hasta ako? Pwede na yan. Hindi na kuya. Good morning! Hindi na kuya kaya pala pangayo nga daan sa ako niya gift niya. Ay, kalay. Kunihado mo. Kasabad. Martin Aliling, morning man. Dira sa kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Kag Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. Sa kay good morning people. Have a great day to all of us. Happy 4th of July, Bao? Yes. And first Monday sa July. First Monday sa July. Yes. Ang 4th of July sa una, dako man nga selebrasyon diri sa Pilipinas mo. Aha. Galing gindula na siya, no? Pero sa Amerika ya, may 4th of July gid sila ya. Pero buwas pa to sa Ilaya. Buwas pa sa Ilaya. Sa iba niya parte. Yes. Ay iba niyo karon sa gabi, mo na. Kadulain-lain. Lain ang time zone nila sa Manila sa Amerika no? Sa una ang duduman ko, abot ka pa na ang July 4 is the American Day. The Philippine American Friendship Day. Muna sa una. Galing nga gindula na. Kapoy na sila guro Kapoy sila. lang naman kayo friends. Hindi na sila guro yun. Sila gusto ko friends. Si Kuan naman mo, sino ko dulas naman? Si Presidente Aquino. Hindi ko kada dumdum. Chad Zamora, good morning man sa imo. Kagay Lito Dayap. Andrea Amanda Jaime. Virgie Olpinda from Celine Homes. Good morning. Kag Ana Sinoro. Ana man nag-upod sa aton. Samtang nagaulan sila tapos nakarluta. Ba siguro Good morning kuno kay Maria Fe Abindan. Oy, classmate, good morning sa imo. Mga classmates ko na sila Yes. Reynald Halandra. Great sila mga BDO guards. Good morning man sa Halandra, Urbina, kag Bantige family. Good morning, mga sige. SG. Standby na kita sa aton mga balita lokal.
Action Radio Philippines Standard Time, Lasai Size. This Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, Lasai 7. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nagdangat pa sa 3 katuig ang paghimulos sa isa ka 32 anyos nga amay sa ekogaliwn nga bata nga nag-edad 15 anyos. Kag nag-ako man ang suspetsado sa kapulisan nga nagagamit ni sang illegal nga droga rason nga nahimo ang krimen. Ginpahayag ni Police Major Jory Puerto, Abril 15, tuig 2022 ang magpanugid ang biktima sa iya lola sa ginahimo nga panglugos sa isning amay bagon sa kadlong kay ni ang magbusong. Nagpahayag sa bulig ang pamilya sa Bacolod City Police Station 8 kag nagwa ang warrant of arrest sa kaso nga paghimulos kag pag-abuso batok sa suspect sa tinigdan nga semana. Suno kay Puerto, Yara Santos sa Manila ang iloy sa bata nga mag-ama ilang ang nabilin sa balay sa nagkatabo ang pagpanglugos. Dunga pa ni Puerto, nalakip sa drugs watch list ang suspect. Ginakabig bilang isa ka street level individual kag wala man sang permanente nga trabaho rason nga asawa nagpamanila para mag-obra. Nagpanugyan si Puerto sa mga kabataan nga babae hindi magkumpiyansa ang ibilin nila bata bisan sa ila pa kapamilya nga lalaki, ilabi na kung nagagamit sa illegal nga droga. Patay ang siyam ka tuig nga bata nga babayi matapos mabungguan sa isa ka auto kag isa ka trike sa National Highway nga sakop sa nga Barangay Lagasan, Syudad sang Bago, pasado las 10 sang aga, Hulyo 2, 2022. Suno kay Police Corporal Kim Cornel, traffic investigator sang Bago City Police Station, nagtabok sa dalan ang biktima sa kiniya mabungguan sa isa ka Hyundai Reyna nga ginamaneho ni Nat Arnel Amar, 28 anyos, sang Rego Street, Barangay Zone 2, Banwa sang Pulupandan. Bangod sang kabaskugon sang impact sa pagkabunggo, nagtabog ang biktima sa piyak nga dalan kag nalapakan naman sang isa ka Rusi chariot trike. Ang trike ang ginamaneho ni Roniel Negare, 26 anyos, sang Purok Tuburan, Barangay Malingin, Syudad sang Bago. Madalom nga pila sa ulo kag likod ang naangkon sa minor de edad nga biktima kag gindala pa sa ospital apang iniyang gindeklarar nga patay sa attending physician nga si Dr. Crister Marie Taclobos. Sa bunggo, ang moto na glabog sa opposite lane, ang moto na nalapaktan sa ano sir, ang Rusi, chariot trike, na pag tanaw ko gapon sa ulo, ang pilas sa likod ni lapak. Ang sa trike, ang driver, ay isa lang sakay sa ang driver lang. Oh, okay. At may Hyundai nga auto among mga pamilya. Yes sir, gindeclare din na rival sa Bago City Hospital. Okay. Kabahin sa pagpahayag ni Bago City Police Station Traffic Investigator Police Corporal Kim Cornel. Ginhirway na kahapon sang aga. Gikan sa prisuhan ang driver sang auto kag trike matapos ang 18 oras nga reglementary period. Suno kay Police Corporal Kim Cornel at traffic investigator sang Bago City PNP, nagistoryahanay ang pamilya sang siyam ka tuig nga bata nga babae nga napatay sa aksidente. Kag ang ining mga drivers nga sanday Nat Arnel Amar kag Roniel Negare kag naisugtan nga hindi na magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima. Sa baylo buligan na lamang sa may pamilya sa pagpalubong sa bata. Sa duga nga balita lokal, patay ang 50 anyos nga lalaki matapos nalumos las 3 kahapon sang hapon sa Purok Tangige, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay Sebastian de los Santos Jr. nagapuyo sa among nga lugar. Sini siya nga pagpangusisa ni Police Master Sergeant Abner Teliana, investigador sang Bacolod City Police Station 2. Nakita na lang sa nga kaingod sini nga balay nga nagalutaw na sa baybay si de los Santos. Rason nga ila pa inigin hingagaw dala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Apang iyang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Christine Espiha. Nakita pa sa pila ka residente nga nagainom sa makahulubong ilimnon ang biktima antes natabo ang insidente. Ginabulong naman karon sa Metro Bacolod Hospital and Medical Center
Ang 11 ka mga persona matapos aksidente nga natumbang isa ka carry van mga alas 12 pasado ang takna kahapon sa sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, Siyudad Santa Lisay. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Ryan Calalas sakay ang mga biktima sa carry van nga ginamanewas ang 25 anyos nga driver halin sa isa ka mountain resort kag samtang nagapadulhog naduraan control ang manobela sa salakyan kag aksidente nga nabunggo sa kilid sa dalan kag natumba. Galaw naman yung dala mga pasahero sa ospital matapos nakaangkon sa mga minor lamang nga makapilasan sa ilas ni Lawas. Hungod nga wala ginhingadlan ni Kalalas ang ngalan sa driver sa iya man sini nga pangabay. Gin-hold up ang isa ka babayi nga college student samtang nagalakat sa Dalanon sa Gulf Area, Barangay 18A, Siyudad Sang Victorias, pasado lasay sang aga, Hulyo 2. Ang biktima ang ginkilala kay Christine Joy Bernabe, 18 anyos, kag residente man sa Barangay 18A sa Siyudad Sang Victorias. Samtang suspect naman ang ginkilala kay John Aljero, 30 anyos, ang Barangay 5 sa amuman nga siyudad. Sulo kay Police Lieutenant Genus David, Chief sang Police Community Relations sa Victoria City Police Station, magapadulong kontani sa eskwelahan ang biktima sang gin-hold up. Gintayaan si ni Aljero sang armas ni Bernabe kag nagdeklara sang hold up kag ginkuha ang 200 pesos nga kwarta kag cellphone. Gilayo naman nga nagpalagi ang suspect samtang nagpangay naman sang bulig ang biktima sa mga residente malapit sa lugar. Sa bulig sang duha ka malalaki nadakpan si Aljero kag nakuha ang isa ka unit sang Super 38 pistol, isa ka magazine kag may 7 ka mga bala. Na-recover man sa kay Aljero ang 200 pesos nga kwarta kag cellphone. Preso karon si Aljero sa custodial facility sa Victoria's Police Station kadetala na nga pasakaan sang kaso. Galakat isa sa dalan pakanto sa iyang eskwelahan. Nali lang may nakaharang sa iya nga isa ka lalaki. Harang sa nagdeklara nga hold up. Oo, magdeklara sa nga hold up yung tutukan sa sang pusel. After nga tutukan yung buwang cellphone niya. Bahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Genus David. Pilaso naman ang duha ka mga soldado sa aksidente nga nagluntad kahapon sang Kagahon sa sitio Facoma, Barangay Dangkalan, Banwa sang Ilog. Ang mga pilaso mo sanday Army Corporal Kirby John Tupas, 32 anyos ang Barangay Manalad, Banwa sang Ilog, kag Private First Class Nestor Yudela de Second, 27 anyos ang Barangay Lacaron, Siyudad sang Cadiz. Si Tupas ang driver sa motorsiklo nga Yamaha XTZ 125. Sunod kay Police Staff Sergeant Mac Anthony Mugatar, nga investigador sa Ilog PNP, nagasakay ang sa motorsiklo ang duha ka mga soldado sa aksidente nga nakabunggo sa bato nga yara sa tubang sandalan. Dugang pa ni Mugatar, madulom ang lugar sa di nagluntad ang aksidente. Naka-record sa 76 ka bago nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas kaya nagdala sa kabilugan na 185,046. Samtang 3 naman ang na-report nga naka-recover sa COVID-19 kang total recoveries ang nagdangat na sa 177,723. Wala naman sa na-report nga napatay kang death toll nagapabilin sa 5,996. Sa bago nga kaso, 27 diri ang sa syudad sang Iloilo kag 26 naman sa probinsya sang Iloilo. May tagwalo naman sa kabago nga kaso sa COVID-19 ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Aklan, tag-3 sa probinsya sang Capiz kag Negros Occidental, kag isa sa probinsya sang Guimaras. Wala naman sang bagong nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sang Antique. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Comelec, preparado na sa liwat nga pagbalik sang voters registration. Samtang Presidente Marcos ginmando nga osisaon ang mga benepisyaryo sang 4Ps. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton drama ka And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat Alright, sige. Kay Rolly Lagyap, dira sa may barangay Pahanukoy, gina-greet niya lang ang Tingson family sa Purok Paho, dira sa barangay Pahanukoy. Mga taga Purok Paho, dira, good morning sa inyo. Mayo lang dira nga pag-monitor diri sa aton nga pagpangalagad sa aksyon Balitang Bayan numero 1. Man Ambahan, good morning man. Watching from 1 Madeleine Street, Parkway Village, Muñoz, Quezon City. Quezon City gali si Man Ambahan. Good morning dira sa imo, no? Kay amigo naton Melvin Peñafiel. Good morning man. Kay Josephine Lacson. Ginagreet niya man ang iyang mga kabataan sa Estados Unidos. Happy 4th of July. Ay, Rudy Lacson kag Jody Lacson. Comment ko lang kis abala nagadula ka mog couple of seconds ang vote kon sa amon signal. Okay. Yes, oo. Gina-restrict, ano? Basi bala kung gati, on commercial kami bala Miss Josephine. Muna siya ang kakaslimudo kadula kami. Pero aral na kami ya. No? Ibay kami nga sinindo na dula, git aral na kami, no? Yes. Ika very hugot. Kaya very kampanya. Kag makasalig ka mo nga hindi ka mo pagbayaan. Sa mga ginbayaan kari ka mudri sa amon. Muna. Yeah. Masi Tofago, good morning man. Kag kay Christine Menyes, Christine Siloso. Watching from Miranda. Hinigaran? Pontevedra. Kaya ang Pontevedra may Miranda mo. Ang Hinigaran. Base sa Miranda ni sa diri sa kuno. Ang kapitan bala sang kuanda kay Miranda sang 35. Balo ka nga kapitan sa 35 si James Miranda. Awa. Kuan na kun ka kabalo kay tawgang sa kay tawgang ko sa ipatawag ka sa barangay. Kap, section door. Hindi ka pa wag balo nga ikaw ang kapitan sa 35. Ipasumon ka sa barangay.
Kagi ka na pasumon sa barangay Exondors? Wala ka pa ka. Ay, ikaw lang na pasumon. Ato ha. Sa Angeles. Kay Russell Gomez, maing agaman, kag kay Josette Cabantog Inofre. Good morning, Mandara sa imo. No? Si classmate ko, kag kumari, Teresa Linaha Kayaw is also watching. Sa kay kumari ko pagid Virgie Coloso, Ligaspi Coloso. Kumari to be, soon to be, hopefully. Musta ka na da ihada, Kashmir? Kung di ka naman ako lang ang mamaninoy, kuhay ko ka pamangkot, bala ko nang mangin ihada ko kung araan ang iaplaman na nakahita sa suplaman. Hun mo, ara guro Ara na guro, alang pa nga nagplano ka na sang kasal, way kagabagali pala manhun. May mo na, dinayhan mo na. Nga planuhon mo dati mo kasal, pero way ka pa mo, sino pa manahon mo, pangitaon ko pagani. Pero at least nakaplano. Eden Escosora de Villagracia. Great sila and congratulations sa iya only girl, si Jeline, for her academic awards. A great job with high honors sa NOHS. Proud gid si mama mo, Eden, from Barangay Tapi. Itlay man niya si Eden sa Panta Kasuyon. Lain gore kay Eden Abuso lain man. Pero congratulations sa kay Jeline de Villagracia. Stand by na sa aton mga balita national. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kasi pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 5 con las 6:26. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, preparado na ang Commission on Election sa pagbalik sa voters registration nga magasugod sa Hulyo 4 kung karon nga adlaw. Suno kay Comelec spokesperson attorney John Rex Laudianco, magalawig tubtub Hulyo 23 ang voters registration, Lunes tubtub Sabado, halin las 8 sang aga tubtub las 5 sang hapon. Ang registrasyon para sa tanan nga sa isang application, ang patigayunon face-to-face. Ginpanugyan ni Laudinco sa publiko ilabi na sa wala pa makaparehistro nga magpadulong sa natungdan nga mga district, city o municipal election offices sa gintalan ang adlaw para magparehistro. Target sa Comelec ang mga bago botante para sa sangguniang kabataan elections. Ginmando ni Presidente Bongbong Marcos nga usisaon ang listahan sa Mapantawid Pamilya Pilipino Programa kon 4Ps kag kakaso ng hindi kwalipikado nga mangin benepisyaryo. Suno sa kay Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo, maiban nga beneficiaries nga nagtapos na dapat sa conditional cash transfer program. May mga benepisyaryo na nagtapos na sa pag-eskwela ang ilang mga kabataan apang wala pa ginauli sa DSWD accounts kag padayon nga nagabaton sa cash grants. Sa karon linibo pa ka mga Pinoy sa pungsod Pilipinas ang nagahulat nga malakip sa 4Ps ka makakuha sang benepisyaryo. Imbitar naman ni US President Joe Biden si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magbisita sa Washington. Suno kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez, wala pa sang schedule para sa pagbisita ni Marcos sa Amerika. Duha pa ni Romualdez, kinahanglan pa nga magsugtanay ang duha ka kampo sa schedule sa pagbisita. Ginkumpirma naman ni Romualdez nga isa kasulat ang inhatag ni Second Gentleman Douglas M. Hoff sa pagpakikita sini kay Marcos. Sa karon wala pa makapagawa sang kumpirmasyon ang kampo ni PBBM angot sini. Na-record kahapon nga adlaw ang pinakamataas nga single-day tally ng COVID-19 sa Pilipinas halin sang Pebrero. Sa datos ng Department of Health, 1,323 ang bago nga kaso ng COVID-19 sa pungsod. Ini ang nagdala sa kabilugan nga 3,708,271. Bangod man sini nagdangat na sa 9,703 ang aktibo nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Naglambot naman sa 3,637,976 ang total recovery sa COVID-19. Samtang nadugangan naman sa 14 ang na-report nga napatay bawod sa COVID-19 kang death toll ang yara sa 60,592. Ika-duso naman ni Senador Alan Peter Cayetano ang layi nga maghatag sang 10,000 pesos nga ayuda sa kada pamilya sa Pilipinas. Suno kay Cayetano ang iya pahayag nga 10,000 pesos nga ayuda ang kampanya ang isa ni legislative proposal kag hindi niya masarangan nga siya personal ang maghatag sini. Duha pa ni Cayetano ang 10K ayuda bill ang magakinanglan sang bulig gikan sa Kamara de Representantes kag Malacañang. Ginpangabay man ni Cayetano ang duha ka mga kongresista gikan sa Taguig nga magpasar sang counterpart bill sa Kongreso sa iya ginaduso nga 10K ayuda bill. Mayo tuig 2021 sang gintukod ang 10,000 pag-asa para apangin pauntat sa tuong Pebrero tuig 2022 bangod sa pagsulundan sang Commission on Elections. Hindi na madayon ang plano nga pagtukod sa Special Economic Zone kag Freeport sa Bulacan matapos i-veto ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang hagnaangot diri. Ginpaathag ni Marcos sa sulat nga ginpadala sa opisina sa Senate President nga hindi niya suportahan ang enrolled bill bangod pagadala ini sang dako nga katalagman sa pondo sang pungsod. Ginmensyonan ni Marcos na ginakilala niya ang tuyo sang hagna nga pabaskugon ang lokal nga ekonomiya pero mayara ini sang probisyon nga magatugas ang substantial fiscal risk sa pungsod kag hindi magasanto sa mandato kag otoridad sa ibang ahensya. Kalakip sa nakita ni Marcos nga sala sa enrolled bill amo ang kawadon sang audit provisions para sa Commission on Audit kag ginmensyonan man sini ang proseso sa pagbayad sa mga duta nga masakop sa economic zones nga nahatag na sa mga benepisyaryo sang agrarian reform. Wala man sang master plan para sa economic zone. Ang plano nga tukuron nga economic zone ang tuman kalapit sa Clark Special Economic Zone bagay nga naglapas sa pulisas sang gobyerno sa pagtukod sa mga special economic zones sa mga strategic locations. Ginpahayag ni Marcos dapat makahimo anay sang madalom nga pagtuon ang National Economic and Development Authority angot sa hagna ang ginbalik na sa Kongreso.
Action Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Good morning, Anadra kay Gina Macapasientos, sa kay Homa Lumena, Richard Artisola Alpiere, kagay amigo ta John Dexter Celis. Ray Flores Barrioga, good morning, man. Standby na kita sa Action Report, second portion. Upod Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio.